isa ka malamig nga aga sa aton tanan. Isa ka malamig nga ambahanon nga aton nabatian. No, tungod kay ang Ginoo kinahanglan gid naton siya sa aton nga kinabuhi. If you have a Bible, let us open our Bible in the book of 1 John chapter 4, verses 7 down to 10. Ginapangabay ko ang tanan nga magatindog o sa pagtawag sa pulong sa Ginoo nga aton pagabasahon. Mga hinigugma, maghiginugmaanay kita kay ang gugma halin sa Dios. Ang nagahigugma sa anak sang Dios nakakilala sa Dios. Kag wala nagahigugma, wala nakakilala sa Dios. Kay ang Dios gugma. Ginpakita sang Dios ang iya gugma sa aton paagi sa iya pagpadala sa iya nga bugtong anak diri sa kalibutan. Agod nga paagi sa iya makabaton kita sang kabuhi nga wala sing katapusan. Verse 10, amo ina ang matuod nga paghigugma. Hindi na kita ang nagahigugma sa Dios, kundi ang Dios amo ang nagahigugma sa aton. Gani ginpadala niya ang iya anak agud nga akuon niya ang aton nga mga sala para mapatawad kita. Ginoo ginatugyan gid namon ang amon kabuhi sa sining nga tion kay kun sa amon lamang amay wala gid kami singsaran nga mahimong. Salamat sa liwat sa bag-o nga adlaw nga imo gigdugan sa amon nga kami makasimba karon sa imo sa espiritu kag kamatuoran. Buksing ang amon panguna-una kag ang amon tagipusoon nga maintindihan namon, mahangpan namon ang imo mensahe. Pasaylohaman kami sa amon nga mga kalapasan nga nahimo pinagi sa pulong sa buhat kag sa una-una. Agud nga ang amon pagahimuon karon ikaw ang malipay kag ikaw ang amon mapasidugdan. Ginatugyan namon ang tanan nga may pagpasalamat in Jesus name. Amen. Pwede na mo makapungko sa liwat maing agagid sa aton tanan. Isa ka oportunidad naman nga ginatag sa Ginoo sa aton nga sa sining Domingo, amo ang katapusan naman nga Domingo sa sining nga bulan sang Pebrero. So sa Domingo, Marso na, no? Kag ayo pa pray nga manging madinasigon gihapon kita sa aton nga pag-alagad sa Ginoo kay 2026 na, no? Kalabanan nga mabatian naton nga magpakita sa kainiton sa pag-alagad sa sining bag-ong nga tuig. Hindi lamang sa bulan sa Enero, kani ang bugos gid nga tuig sa 2026 ara ang kainiton sa aton nga pag-alagad sa buhi naton nga Ginoo. Di ba? Sa inyo nga kanta, hindi magluya-luya. Di ba? Kay sino ang lugi, sino ang alkanse? Ang nagapaluya-luya. That's why nga tinguhaon naton sa aton kabuhi kag ipakita naton sa aton nga pag-alagad sa Ginoo nga hindi tawo ang aton ginserbisyuhan. Hindi tawo ang aton palipay sa aton nga kinabuhi, kundi ang Dios nga naghatag sa iya nga bugtong anak agod nga ikaw kag ako makaangkon sa kabuhi nga wala sing katapusan. God is love. Kag ang makita naton sa gugma sang Dios, hindi lamang ginhambal niya nga ang Dios gugma, pero ginhimo niya ini nga ginpakita nga ang iya nga pagigugma sa aton makita naton bilang iya nga mga kanakan. No? Bon silingon nga hindi lamang ginhambal niya but ginahimo gid niya ang iya nga paghigugma sa kalibutan. Kag makita naton nga ang paghigugma sa Ginoo sa aton wala sang pinilian. Wala sang tribo nga ginapili niya, wala sang tribo nga amo na ang iya nga ginapalangga or may ara siya nga ginapasulabi nga tribo or
nasyon nga kung sa diin ginpalangga niya. No, tungod kay ginpakita sang Dios ang iyang paghigugma para gid sa aton tanan. Hindi lamang nga ginahambal kundi iya gid ini nga ginhimo. Kag makita naton ang kaayo kag katutom sang Ginoo tungod sang iya nga bugtong nganan. Ang ginahambal pagid nila i-enjoy naton ang aton kabuhi sa matag adlaw nga tanan. Paano naton ma-enjoy ang kabuhi sa matag adlaw nga tanan kung ara ang ginatawag pagdumot? Kung ara sa aton nga kabuhi ang kaakig, di ba? Hindi gid naton ma-enjoy ang aton kabuhi sa matag adlaw nga tanan kung hindi magahari si Kristo sa aton kinabuhi. Amo na nga kung ikaw matuod nga anak sang Dios, ipakita mo ang imo paghigugma bilang ikaw anak sa Dios. Hindi lamang nga imo ina nga ginahambal, kinahanglan ang imo nga ginahambal hatagan gid nimo ina sa aksyon sa imo kinabuhi. Di ba? Dapat may aksyon. Dapat ipakita nimo ang imo nga paghigugma. Di ba? Kung ginambal gani sa Ginoo, kung magsiling ikaw nga ginhigugma mo ang imo isig ka pareho, pero wala man ikaw sang ginabulig, useless gihapon ina siya. Or magsiling ikaw nga kaluoy sa iya, pero wala man ikaw nagabulig, useless gihapon ina siya. Diba? Natula natin sa Domingo, bisan itugyan mo, ihalad mo ang imo nga kaugalingon sa imo isig ka pareho, pero wala ikaw sang gugma, wala ni hapon pulos. Amo na siya, no? Daw, ginapangita sang Dios nga mahimo gid naton ang luyag man niya nga ipahimo sa aton. Kita nagabaton lamang. Di ba? Ginabaton ta lang ang kaayos sang Ginoo sa aton nga kinabuhi. Pero wala po naton ginhatagan sang dako nga bihi sa aton kabuhi ang kaayos sa Ginoo sa aton. Magsiling kita sa aton pagpasalamat. Grabe ang blessing nga aton na angkon, no? Sa aton nga kabuhi. Pero kung ang ina nga blessing, kung wala mo ina ginpakita o ginhimo ang ina nga mga pagkakamayos sa imo nga kabuhi, gihapon, useless gihapon siya. No? Amo ganina nga ang ginpakita niya diri sa aton amo ini. Tungod kay ang Dios gugma, ginpakita sang Dios paagi sa iya nga pagpadala sa iya nga bugtong anak sa sininga kalibutan, agud nga paagi sa iya makabaton kita sang kabuhi nga wala sing katapusan. Amo ina ang matuod nga paghigugma, ang paghatag. Di ba? Kung wala ikaw sa gugma, hindi ikaw makahatag sa imo nga isig ka pareho. Di ba? Bisan kun sa akin lang na, tungod kay may gugma ikaw, o kung bisan balinghoy lang na, tungod kay may ara ikaw na gugma. Di ba? Kag kanami kaunon, ilabi na sa paghatag nga may gugma. Mabusog kadhig. Di ba? Kung kisa, may balon pa. Ang tao ba na ninyo? Tungod sang gugma sang Dios sa iya nga paghatag sang iya nga anak, ara ang kalipay sang Dios. Nga nakahibalo na siya nga daan sa plano sang Dios kung ano ang matabo sa iya nga bugtong nga anak. Kay walay tao nga pwede nga i-offer kag masatisfied ang Dios sa iya nga kinabuhi, luwas lang gid sa kabuhi ni Jesus Christ.
Damo ang nagapalansang, damo nga naga-offer sa ginatawag naton nga mga sapat, pero wala sa gihapon na kuntinto ang Dios. Diba? Damo nga mga gina-offer, pero wala gid masatisfied ang Dios. Kaya nga, only ang offering nga nalipay ang Dios pinaagi lang gid sa iya nga bugtong nga anak. Sabi no? Kung ano ang iya nga plano, hindi ginaton ina matungkad. Kag hindi ginaton malabawan sa aton kabuhi. Kay ginhatag sa Dios ang iya nga bugtong nga anak. Kag ang gipangayo sa Ginoo sa aton, ano gani? Bugos naton nga kusog, ihatag naton, bugos naton nga tagipusoon, bugos naton nga kabuhi. Ang ginapangita sa Ginoo, pero nga may pagpugong. Di ba? Nga may pagpugong, nga daw kabug at gid or kabuglay gid nga mahatag naton ina para sa Ginoo. Di ba? May mga kanagan sa Ginoo subong ang dedication, ang commitment, no? Nga makita naton nga aragid ang kainton sa pag-alagad sa Dios. Pero aware kita tungod kay ang aton kaaway mag-aatake pod ina siya. Amo na nga sa kabuhi naton, dapat gid naton permi masandig ang aton kabuhi sa Dios. Kung damo ang inyong nga na-encounter na mga problema, mas madamo nga mga problema ang ako na-encounter. Amo na siya nga sa kabuhi naton, hindi gid kita magpadaog sa aton nga kaaway. Isipon gid naton ang gugma sang Dios. Kay pinaagi sa gugma sang Dios, ikaw kag ako may kaluwasan sa aton kinabuhi. Kung nagsiling kita problema, problema lang na siya. Kung nagsiling kita balatian, balatian lang na siya. Ano ikaw? Anak ikaw sa Dios. Diba? Pakita naton, kag i-prove naton nga kita matuod nga anak sang Dios. Kay ang gugma sang Dios sa aton nga kabuhi, wala ini siya sang katapusan. Nga hindi kita maghupot sa iya, nga hindi kita magluya-luya sa aton iya nga pag-alagad sa iya. Okay, tungod kay ini nagapadasi sa aton nga kinabuhi. Hindi lamang nga ginpakita sa Dios ang iya gugma, kundi gin-portray. Hindi lang gin-portray tungod kay nakita naton ang kamatuoran nga ginpadala gid niya ang Dios sa sini nga kalibutan. Amo gani na nga hindi kita ang una nga nahigugma kundi ang Dios. Kay kung wala ginhigugma kita sang Dios, ano na lang ayon? Diba? Natawa ba lang ninyo ang anghel? Ang anghel, kung makasala ang anghel, wala sing kapatawaran. Pero may madamo nga mga tao nga gustong nga manging anghel. Ako hindi ko bahala. Mas pilion ko nga ang akon nga pagkatao, manging tao ako. Kay kung makasala ako, may kapatawaran pa ako. Kung ako makapangayo, sang kapasaylohan sa aton Ginoo. Pero ang anghel makasala, wala na sing kapatawaran. Diba? Pilion mo, manging anghel ka o manging tao. Diba? Amo na ang pagpalangga kag paghigugma sang Dios. Nga ginpakita niya
nga kita iya may ara gid nga kabuhi nga wala sing katapusan paagi sa iya nga bugtong nga anak. Kagamo gining ginaisyoso mo, no? Kay ang belief sang Southern Baptist, once if you receive Jesus Christ as Lord and Savior sa imo nga kabuhi, luwas ikaw. Ha? Amo na ang aton nga ginapatihan, amo ina ang aton ginatuhuan. Then ang isyo kung makasala, madula ba ang imo kaluwasan kung ikaw makasala? May madamo pa nga mga believers tumuluo nga hindi gihapon sila makatindog sang ila nga pagtuo. Amo na nga sa kabuhi naton ginpakita na sang Dios kag ang gugma sang Dios hindi uwag bawin kay ang hambal niya wala na sing may makaagaw halin sa akon nga mga kamot. It means you are safe and secure sa presensya sang Dios. Ang madula hindi ang kaluwasan, ang madula ang imo padyak, ang imo reward. No? Kag imposible nga madula ang imo kaluwasan kung ikaw matuod nga anak sang Dios. Siguro madula ang kaluwasan kung hindi siya matuod nga anak sang Dios. Amo na nga may madamo nga nabautismuhan kag ang nabautismuhan nagakadula. Diba? Kay once nga nabautismuhan ikaw, kag ikaw nag-approve sa imo nga kabuhi, nga ikaw luwas na, ipakita mo ang imo kaluwasan, nga ikaw matuod nga anak sang Dios. Ang water baptism, amo na ang sign or tanda nga ikaw nag-surrender sa imo kabuhi, sa imo kaugalingon dira sa Dios. Diba? Gin-surrender mo tungod kay ang old nature nimo ano gani? Ang daan nga pagkatao dapat madula na. Diba? Dapat ara na ikaw sa bag-o nga pagkabuhi. Pero ang pamangkot, sigurado gibala kita nga nagbago kita sa aton kinabuhi. Sigurado bala kita nga sa aton nga kabuhi nalipay ang Dios sa aton nga kabuhi bilang mga anak sang Dios. Kaya kita damo kita nga mga kakulangon. Kagamo ni ang ginakadlukan sa mga katawhan ilabi na kung mag-abot sa aton ang kamatayon. Okay, mahuya kita nga mag-atubang sa Ginoo nga damo kita kakulangon. Kag makita naton ang gugma sang Dios tama gid kadako, kag ang gugma sang Dios tama gid siya ka matinud-anon sa iya nga kabuhi, kag ang gugma sang Dios sa aton nga kinabuhi iya ginpakita sa aton. Nga nangin matinud-anon siya, matutom siya, wala nagabag-o alin sa to tutob subong. Pero ang nagabago kita nga mga tao. Ang kanta sa aton hymnal, the longer I serve Him, the sweeter He grows. Diba? Nga sa aton nga pag-alagad sa iya, nga nagakadugay ang aton nga pag-alagad, ano gani? Nagatamis, kag nagatamis pagit. Pero subong daw baliktad na sa sininga generation. Diba no? Nagakadugay, nagakalasay. Nga aging hatag sang Dios ang parabol sa isa ka asin. Kay kung madula na ang iya alag
Ano ba? Ang iya sabor. Di ba? Anong matabo? Wala pulos. Amo po ina ang aton kabuhi. Nga sige kita alagad, kapakita nga nag-alagad, kung wala kita gugma, wala sabor, kag wala pulos. Ipakita naton, no? Nga ang aton ginaalagaran hindi tao. Hindi membro, hindi officers, kundi ang Diyos nga nagahigugma sa iyo. Anong maibalos ko sa Diyos sa tanan niya nga kaayo sa akon kabuhi kung wala man na sang gugma? Ginpatawad ang aton sala. Diba? Ginpasaylo na ginhatagan kita sa kabuhi nga wala sing katapusan, ginpatawad ang aton nga mga sala. Kag amo ini ang ginakadlokan sa adlaw sang paghukom sa mga katawan. Kay ang aton kabuhi diri sa kalibutan pareho sang pagkabuhi ni Kristo. Kag nagahigugma kita, wala kita nahadlok sa sina nga paghukom. Ang gugma nga wala sing kulang magakakuha sa sina nga kahadlok. Ang tao nga nagakahadlok tungod kay malaos ang iya ginahimo. Di ba kung mahadlok ikaw, but silingon, may ginhimo ikaw nga hindi maayo. Pero kung wala ikaw sa ginahimo nga malain, amo na ang Kristiyano taas noo kahit kanino. Kaya mahuya ka. Di ba? Nga mahadlok ka. Hindi dapat kahadlukan kung kita dali matuod nga anak sa Diyos. Nagahigugma kita sa Diyos tungod kay siya ang una nga nagahigugma sa aton. Ang aton ginahimo subong response. Why? Because the calling of God is individual. Kada isa. Hindi lang ang kaluwasan. Ang pagtawag sa Diyos sa aton. Individual. That's why ang aton po nga response is individual. Ang aton po nga kaluwasan is individual. Amo ganina nga tinguhang naton nga mahimo naton ang ipahimo sa Ginoo sa aton. Ang nagsiling nga siya nagahigugma sa Dios pero wala nahigugma sa iya nga utod, ang ina nga tawo butingon. Amo gani na nga siling na i-enjoy mo ang imo kabuhi sa sining nga kalibutan. Pero paano mo i-enjoy ang imo kabuhi sa sining nga kalibutan? Ara ang kaubot. Diba? Ara ang kaakig. Ara ang pagdumon. Paano mo ma-enjoy? Bisan ano kapakitang tao sang tao, pero sa presensya sang Dios hindi gina mabato. Amo na nga ang ini nga paghigugma kabudlay sa isa ka tawo nga magsiling nga ginhigugma ko ang akon mga utod. Niya ang imo nga mga utod way gani kasapa sa inyo. Kaya man, kung may ugma ikaw iya, kung ginhigugma mo, dalaan mo gina. Diba? Ilabi na kung December, kung makita mo, utod mo nga daw pigado, din matagahan mo, kagkating kalipay niya. Ina nagapakita nga ang ina nga utod mo, ginhigugma mo. Diba? Paano gani daugon ang malain? Ano naton daugon ang malain? Diba ang paghimo sang maayo
nga mga binuhatan. Paano mo magsiling nga ginhigugma mo pero way ka gani gabulig. Diba? Amo na nga sa kabuhi naton hindi lamang sa paghambal kundi ginaupdan gid sang buhat. Amo na ginhambal ni Apostol Pablo nga kon ang imo pagtuo wala sang buhat, patay ina nga pagtuo. Kung ang imo mapagigugma, wala mo ginupdan sang imo pagbuhat, patay ina nga gugma. Diba? Bisan kulitis wala na ang mahatag mo, basta kay halin sa tagipusoon mo, namit kita na ihigop sang sabaw. Diba na no? Nanay hauling, diba? Ang kulitis lang nga. Anohon mo man nga magkaon ikaw sang adobo nga manok, sinabawan nga manok, pero galain ang buot sa nagapakaon sa imo. Magsiling pa to, magkani kung magbalabag yung tulaan sa iya nga puwag. Pag siya oy, mayo kung magkaon ko kong tulaan, kaya ang ginakaon ko unod. Diba? Pero kung isa sa aton nga balatyagon, madala kita sa aton emosyon. Diba? Madala kita sa aton nga emosyon, pero kung ibalik naton, nga kung mag-abot gali ang ina nga punto, ginhigugma ko sang Diyos. Diba? Ginhigugma ako sang Ginoo, kag anak ako sang Ginoo. Kag hindi ko ginihimuon sa akon kabuhi, kay hindi malipay ang Ginoo sa aton. Diba? Sino ang aton gusto nga malipay? Nga aari kita. Sino ang gusto nga malipay sa aton nga kinabuhi? Ang tupad mo? Ang kaimod mo? No. Ang Ginoo. Gusto naton siya lipayon tungod sang iya nga ginhimo sa aton nga kinabuhi. Kay kon ang iya utod mismo nga hindi ang iya utod mismo nga iya makita hindi gani niya nga mahigugma, paano pa siya makahigugma sa Dios nga hindi niya makita? Diba no? Paano mo daw siya higugmaon ang Dios nga hindi man siya makita, hindi ka gani kahigugma sa imo utod nga makita mo? Grabe ang parables ni Jesus Christ. Tani, maghahambal siya na diri-diritso, tani, pero nang palanggiran pa, nang palibugan pa bala naton. Kag makita naton, tuugin man. Nga, paano mo i-prove sa kabuhi mo nga ginigugma mo ang Dios nga hindi gani siya makita kaysa tao sa utod mo na makita mo ang iya sitwasyon kag kahintangan sa kabuhi pero wala man ikaw sang may ginahimo. Amo na nga ang Dios nagasiling gani amo ina ang sugo nga ginhatag sa aton ni Kristo. Ang tao nga nagahigugma sa Dios dapat man magahigugma sa iya nga utod. Amo na nga utod ko sa kay Kristo, I love you sa inyo tanan. Di ba? Amo ganina nga kung sa aton iya daw hapos gid ina mitlang pero kabudlay ina i-apply sa aton kabuhi. May madamo na kita nga nabatian nga manami nga mga pulong halin sa Dios. Ang pamangkot na apply bala naton ina sa aton kinabuhi. Ang Dios gugma kani itaman nga mga anak sang Dios maghigugmaanay kita. I love you with the love of the Lord. Diba? Amo na pakita naton sa aton nga kinabuhi. Hindi lamang nga nagabinuligay kita, ipakita din naton ang aton gugma. Ilabi na sa mga tao nga wala pa nakabaton kay Kristo nga ila Ginoo kag magluluwas sa aton kinabuhi. Kag kabay nga mahimo naton ang luyag nga gipahimo sa Ginoo sa aton bilang iya nga mga kanakan. Ang kabuhi nga wala sing katapusan nga ginhatag sa Dios wala ini bayan.
Ginpatawad ang aton sala, hindi ang aton kabuhi ang gin-offer, kundi kabuhi ni Kristo. Sa aton nga kabuhi, bilang isang kaanak sang Dios, hindi na kita pagpukman sang Dios. Kay ikaw, anak sa Dios. Mo naginhambal niya, kag ang ini nga kaluwasan mangin kompleto sa pagbalik sa aton Ginoo. I hope nga ang handom naton malabot gid naton ini sa aton kabuhi samtang kita magapadayon sa aton nga pag-alagad sa iya. Perti kadako ang gugma sa Dios sa aton nga kinabuhi. Ang pamangkot ko, ano kadako ang imo nga paghigugma para sa buluhaton sa Ginoo. Dako ba lang ang imo paghigugma? Kung dako ang imo paghigugma, do it for the glory of God. Ginoo, salamat gid sa imo kayo katutong sa amon kabuhi nga sa sining nga bulan. Ginpahayag mo ang imo nga dako nga gugma sa amon kabuhi nga kami makaangkon sa kabuhi nga wala sing katapusan. Ang amon sala mapatawad kag ang amon kabuhi hindi na paghukman kag hindi na magakahadlok tungod kay ikaw ang amon Dios nga manluluwas sa amon kabuhi. Kagabay Ginoo nga sa amon nga pag-alagad dira sa imo, mangin matinudaanon kami. Kuhaon na namon ang pagdumot, kuhaon na namon ang kaagi, kuhaon na namon Ginoo ang hindi maayo sa amon kabuhi. Agud malipayon kami, agud ma-enjoy namon ang matag adlaw nga tanan bilang imo nga mga kananan. Kinatugyan ko ini nga may pagpasalamat in Jesus name. Amen.